kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Sa ginabungkal nga dalan sa Rojas Street sa Barangay 39 sa Bacolod City, may nadiskubrihan nga ginapatihan isa ka pre-war tunnel. Himo ini sa tisa kag may haraman sa nakutkutan nga ruida sang kalesa. May report si Nico Delfin. Palaligban karon sa pila ka mga residente sa Barangay 39 kung anong nakutkutan sa mga empleyado sa construction firm sa ginaobra nga drainage project sa Rojas Street, malapit lang sa Planta Hotel sa Bacolod City. Suno kay Councilor Jason Villarosa, chairperson sa Committee on Tourism sa Konseho sa Bacolod, mahimo nga isa ka pre-war tunnel ang nadiskubrihan. Gani sa stasyon, iya ginhinyo ang pag-usisa sa National Historical Commission agud mapatod kag ma-preserve ang amo nga discovery. Ano ni sa mo part of history ni sa Bacolod, may nakitaan patuguma sang ruida sang kalesa. May nakitaan man sila mga tulan o nga gina-assume nila nga iyak ka kabayo. So amo na igayo kita sa National Historical Commission nga padalaan kita diritim para sila gid mismo mga professional ang ma-research sang sining discovery. Himo sa tisang structure kag may nakutkutan man nga parte sang roida sang kalesa sa lugar kag may tulan sang kabayo. Sunod naman kay John Paul Marañon nga residente sang lugar, nakasugid sa tong ilang mga katigulangan nga may nakutkutan man nga bahin sang Muscovado Mill samtang ginakonstruct sad tong ila building sa kilid lang sa ginapatihan pre-war tunnel. Magkutkot mula ka pundasyon. Sama lang din nakita niya mga bricks niya sa una pa yun. Same man to sa nakita, Yes, do orange nga. Do orange man. Ginbuhusan na lang yapon. Siminto. Di wala kami maglakaw niyang labot nila. I don't know kung tunnel, hindi lang ako sigurado na kung tunnel ganda. Oo. Hindi mo ko nakasigurado yung tunnel. Ba't anong nga ba sa yung ano mo sa mga But lang, kaya sa mga katigulangan na may Muscovado, nandito ko nung nga hall ginawa Muscovado, bla. I don't know, hindi ako nakasigurado, pero isa una kung man nila ginapambal. Gintabunan na sang contractor ang ginapatihan tunnel para mabutang ang mga tamburong. May mga residente nga pabor sa plano nga mausisa ang nadiskubrihan nga structure. Pero may pagpang duha-duha man ang iban sa ila kung liwat nga kutkuton ang among dalan bangod apektado na ang ila palangabuyan kag negosyo bangod sang pagsarado sang dalan. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.